Ginapreparahan sa Iloilo Provincial Government na sa karon ang pagtaas ng kaso sang dengue sa Iloilo. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., mag-aumpisa na ang 4S campaign Batok Dengue sa bulan sang Mayo. Dugang pa ang Defensor, ginapreparahan sa Iloilo Provincial Government ang mga provincial hospital sa pagpasiguro nga may bastanteng hospital beds, mga bulong, testing kits giban pa nga kinahanglanon sa pagbulong kontra sang dengue. Probinsya sang Iloilo sa karon ang nagapanguna sa may pinakamataas nga na-record sang dengue sa Western Visayas. Report nagikan sa probinsya sang Iloilo inis ka K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.